kadto sa altar. Magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang Standard Time, 6 minutos na ang nakalipas sa takna ang alas 2 sa hapon. Mayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sa manakatunin na sa aton sining nagasigabong frequency and 630 kHz. 630 sa Lilusuan sa inyo sinitag sa Kamaradyo, 630 kHz mga kabombo. Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag, no? 630 kHz sa inyo sining radyo. Ang radyo nga dapat normal nga pwede maliso. Ang lilisuan nyo pwede maliso. No, kag wala nakalansang sa isa lamang ka station. That's the normal kind of radio. Rason ko nga ang gina-enjoy ninyo kami, pinaagi sa inyo sini nga maradyo, no? Ang indomitable spirit and wavering power of radio. Bisan ano pa yung matabo yung radyo, ara na ya. No? Labi na gid sa tiyon kon brownout, sa tiyon nga may emerhensya, mga natural calamities like bagyo, lahat naman ginapangayo, no? Kung may mga pagbinaha, no? As long ang radyo may battery kag na-charge na gadaan, pwede man mo, no? Ang may ara subong radyo nga rechargeable, kaangay sinisakon sini nga tupad, mga kabombo, no? So, ang radyo, magapabilin, forever, sa aton siniiya nga mga tagsa kapanimalay. So, bisan ano pa ang sanyog sang ginatawag advent of the modern communication, mga kabombo, sa gihapon niya ang radyo, magapabilin sa aton sinitagsa ka mga balay, no? Kay ang radyo yati, syempre, kung maghambal kita yung radyo ya, kompleto na niya kang edge sang radyo, no? Bisan kamo ang nagaluto dira, no? Bisan kamo ang pinakadto pakari dira sa inyo siniiya nga mga panimalay, you don't need to focus on in one particular area, no? Kangay sang telebisyon, kaiban pagid sa computer, no? Ang radyo ya ara lang na daya bisan ato pato sa piyak, basta nagauwang, nagaandar, no? Kag matunog ang andar, bisan ato kapato sa piyak ko, nagapanilhig sa usaranyo, ang radyo ya mabatian hasta gani sa piyak balay, no? Mabatian ang radyo mga kabombo, no? Sa tagsa ka mga pihak balay, no? Kaya amo na iya ang edge sang radyo. You can do anything while listening, mga kabombo, no? Sa aton si mapinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki, nung aton siniya ginapabugalgid nga radyo. Baw kanami baya sang akon siniya nga background, ho? Ang Mambucal Mountain Resort, no? Diri sa aton siniya nga probinsya sa Negros Occidental.
Bombo Harold, I really love my background, no? It's so cool. Amo na siya isa sa mga makitaan sa Mambucal Mountain Summer Resort nga makitaan lamang diri sa probinsya sa Negros Occidental na binigidira sa may banwasang Murcia, mga kabombo, no? Isa ina sa aton siniyang tourist spot, no? Diri sa aton siniyang probinsya sa Negros Occidental, mga kabombo, ang aton sining tourist spot nga dugay naman yang Mambucal Mountain Resort, mga kabombo po, no? It is nature by itself, mga kabombo, no? Ang aton siniyang ma-experiensyahan diri sa bahin sang mga beautiful sceneries, no? Sa bahin sang aton siniyang inakabig natural beauty sang Mambucal Mountain Summer Resort, mga kabombo, diri sa aton sininga probinsya sang Negros Occidental. May ari man na di nga daan yung lalabot sa resort, may ari na diri nga wildlife sanctuary, no, mga kabombo, no? Ang Mambucal, amo ini siya ang lugar kung sa diin may natural beauty kag diri, no, nahamtang ang ini nga Mountain Summer Resort sa tiilan sang Mount Canlaon, no? Although it is relatively very far in terms of distance, mga kabombo, no? Pero masiling ti ara na iniya sa bahin sang tiilan, no, sang Mount Canlaon, ang ining Mambucal Resort, kag diri makitaan ang wildlife sanctuary, mga kabombo, no? Why not visit, no, sa aton sinigang pabugal, no? Ara sa akon siya background, ang aton siniyang matahom nga Mambucal Summer Mountain Resort. Kag kung isa-isahon ng Mambucal, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki, isa-isahon nyo dira kadto, may ara ina siya sang ginatawag nga wildlife sanctuary. Kung lang tawon sa likod ko, kabugnaw, no? Kag it is pleasing, no, to the eyes, mga kabombo, no, inang ara sa akon sining likod. So, ulo enjoy kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, samtang ati ang akon sining background, ang aton sining isa sa mga ginapabugal nga tourist spots, one of the beautiful tourist spots sang probinsya sang Negros Occidental. Bangod sang COVID-19 pandemic, bago man lang ni nagbulubalik-balik ang live sang aton siniyang mountain resort when it comes to visitors, no, foreign and tourist alike, mga kabombo, no, sining nagligad lamang nga mga binulan, no? Iti ulo okay naman ang aton siniyang nga sitwasyon when it comes to COVID-19 pandemic, mga kabombo, no? Sa madumduman naton daw last April of this year, mga kabombo, ang pag-reopen man sa aton sining probinsya sa bahin sang Hot Spring Resort and its wildlife sanctuary. So kung gusto ninyo magpulo pa init-init, no? Ang inyo sining lawas, ang inyo sining tiil. In fact, nakakadto na ko dira iya kag nakapainit-init naman niya sa akon siniya nga mga tiil together with my family. It's a good place, no, to unwind together with our dearest family, mga kabombo, no? Ang Hot Spring Resort and its wildlife sanctuary. Ti ara na da makitaan, mga kabombo, no? May ara man dira gani nga camping area, no? Pero daw sa subong, no, daw hindi pa iniya operational ano sa ambit nga camping area, no, bangod kay ti may pila ka mga
mga mga pagsulundan mga kabombo. Pariho man sang zipline, no? May ara na dahil zipline, may hanging bridge, no? Susubong daw, I just don't know kung ara ng boating, no? Pero susubong daw, I just don't know, pero as far as I know, as of this broadcast time, although wala pa man ang boating activity dira sa Lagoon area, no, may mga wall climbing, kag may Ishiwata bathhouse mga kabombo, although nga ti hindi pa ni subong available. It's because nga ti ginahanda pa po for full nga pag-exist liwat, no, ag serbisyo sa siniya nga mountain resort, no. So if you're looking for a nature-based resort, volcanic hot spring and waterfalls diri sa probinsya sa Negros Occidental, yara sa akong siningalikod mga kabombo, no, ang Mambucal Summer Resort, no, Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary. Baw ka nami gidyaho ka very bugnaw, no, ara sa akong siningalikod mga kabombo, no, and especially the water, no, ang tubig, no, nga ilig, no, sa aton siniya nga Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary nga hotspot mga kabombo, no. Ang name spot sini nga yara sa akon siniya nga likod. So I'm sure sa mga nakakadto na lately sa Mambucal Mountain Summer Resort mga kabombo, nakapapicture man ka muna diri kangay sa akon siniya nga likod, no. Mambucal Resort, place of natural beauty. So if you're looking for a nature-based resort, volcanic hot spring and waterfalls in Negros, where you can have close encounter with rare wildlife species, Mambucal is on top of your list mga kabombo, no. Baw katahom sa aton si mapinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Ara ina siya na hamtang, no, ang ining Mountain Highland Resort. Yara inisa na silingkuna sa tiilan sang bulkan kalaon, although layo pa, no, dira sa may barangay Minuyan, Banwa sang Murcia, Negros Occidental. The place is so cool. Look at my back, no. The place is so cool. So you get to be served by God's creation better, mga kabombo. Pero you know what? Ang Mambucal bala, no? Isa ini sa mga pinakadumaan. Oldest and most successful government-run resort in Western Visayas. No, gagmay pa kita niya. Mambucal na niya. Tisubong si Miss Jazz, 53 years old na. Nagaminopause na. Pero tiyang Mambucal ara sa gihapon, no? Ang isa sa mga pinakadaan, no? Oldest and most successful government resort in Western Visayas, no? Kag may mga childhood memories makita dira, gagmay pa kita dira, nakakadto na kita. Although nga daw very raw pa niyang Mambucal sa una mo, subong ti damo na ka nga pwede malantawan, may mga special features pa na dira sa nasilingkunan, no? Damo na kag this is a good place for road trip also, no? Road trip, camping, nature trekking, adventure of solo or with group travels. At least, no, may ara kita sa gamay nga background, no? Sa aton siniya nga background man. Sa aton sini nga likod, ang Mambucal Summer Resort. By the way, sa siniga hapon mga kabombo, no, mayara naman kita sa kasaysayan nga igapambit sa inyo. Kagkahapon, may part 1 inigani mga kabombo, no? Ang part 1 sa kasaysayan kahapon ni Tatay Armando Bitalak. Ukon si Papa Mando, 72 years old, sa Silay City. Pero sa tutuod lang, mga kabombo, 72 years old si Tatay si Papa Mando, pero nagtaliwan na ini siya sinila mga tuig, no? So,
nagpahimo gid siya sang iya sininga kasaysayan antes pa man siya abi nga nagtaliwan sa sininga tuig ang mga kabombo. Ining si Armando Bitalak or si Papa Mando mga kabombo sa Silay City. Nabasa nato ng part 1 sa iya sininga kasaysayan yesterday. And this afternoon, basahon nato ng iya sininga part 2 sa iya sininga True to Life Story. Sa mga kasimanwa dira sa may syudad sang Silay, no, ang inyo siniyang nangin, I'm sure, nangin Tupad Balay, nangin Kasimanwa, no? Kag iban pa mga kabombo, no? I'm sure inyo man ina siya nakilala. Although nga unfortunately, nagtaliwan ini siya sa sininga tuig 2022, mga kabombo. But we are so thankful enough and I'm so grateful sa pamilya ni Papa Mando, no? Especially si Donna, no, nga nagkadto diri kag naghapit kahapon sa pagtanay sang letter ni Papa Mando. Ni si Miss Donna Bitalak ang isa sa mga kabataan ni Papa Mando. So standby ka mo dira mga kabombo, but before that, ari anay ang aton siniyang another Pampa Good Vibes. Kung nag-visit kita sa Makadali, sa aton siniya ginapabugal nga Mambukaw Summer Resort, and with our background here, no, diri sa aton siniya pala tuntunan kahapon lamang sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Yari anay ho, another Pampa Good Vibes na Miss Jazz. Ang inyo siniisa sa mga most requested songs sa Bombo Music Festival, ang ambahanon Never Change, no? Ang ambahanon nga Never Change, hindi kagid magbaylo, ha? Ang imo siniya pagpalangga sa akon, hindi gidapat magbaylo. Samta nagadugay daw kaangay sa vino, nga nagatuyom, ka nagasiri sa kanamit turn. Amo na siya ang Never Change, mga kabombo, no? When it comes to love, nami gidya nga ti ang paghigugma wala nagabago. Nagabago siya lang siya for the better, no? Kung hindi kay nagabago siya kay ti nadula na ang gugma, no? Baylo na ang lakas ng panahon. Daw amo na bala Bombo Harold ang ginatuwag nga na fall out of love ka, no? That is why nag-change ang imo siniiyang ang ginabatsyag nga ang imo si balatyagon sa imo sini ginapakamahal. So dapat ang gugma wala nagabag-o sa malain nga aspeto, no? But ang gugma dapat nagatuyom kag naganamit pagid daw kaangay sa vino na samta nagadugay, no, naga-rimis ang yasin nga quality. Amo man na dapat ang pagigugmaanay. Labi na gid sa mag-asawa samta nagadugay, dapat siya naga-strengthen pagid, no? So Never Change, mga kabombo. Gin-compose ni Mr. George V. Hoxing, kag interpret ni Romuel Hambre. Yari ang aton siniyang pambukas nga bahanon. Intro pa lang as always, namiyan kung isang impact niya. No, natawa bala ninyo during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2016 or the former Ilonggo Music Festival. No, ang impact niya, ang intro pa lang may impact na, no? Ang pag-interpret sang song ni Mr. Romuel Hambre, mga kabombo. So without much ado, yari aton natawon kagpawatian during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2016 edition. Ang bahanon, Never Change. Inimo ko na para sa akong asawa. Kay siya nagapadayon nga nagahigugma sa akon despite sa mga problems sa amon pagpangabuhi. Kay ini nga kanta, alin gini sa akong nga balatyagon. Gani, kaway pa ini nga kanta, makatudok sa inyo nung nakabalatyagon para sa pagigugma nyo sa isa kag-isa. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, it left me behind.
made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. I am a crazy boy in town, hunting for the girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Oh yeah. And baby, if I found you, I'll never let you go. I'll find a way that you will stay with me. Yeah, wherever you are, I'm waiting for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same. Wherever you are, I'm waiting for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Baby, for you. Baby, for you. Philippine Standard Time, 29 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Ginapabugal tagit, produkto sa Bombo Music Festival 2016 edition. Never Change with George V. Hoxing as the composer and Mr. Romuel Hambre. Na-feel kag soulful gid aya siniiya nga pag interpret no sang amo nga ambahanon. Kung kamo may abilidad sa pag-compose na kamo subong samtang wala pa kita iya no, naka-push through sa aton sinimadasyon nga paindis-indis sa Bombo Music Festival. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya kita na sa pila ka mga panubom. Magabalik atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduwa nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Salamat gid sa 500 ako nagdaog. Salamat sa Bombo Radio nakadaog ako sang ila nga promo. Swerte sa Palengke 2022.
Salamat gid nga gabutan ang akon nga entry kadako na ni sambulig sang akon nga pangabuhi. Ako si Lolita Dacalos, taga Takuling, Purok Clerio to, pero are ko de sa Murcia kay are ko sa kun anak. Ginswerte gid ako sang akon nga ginhulog sa Bumbo Radio. Salamat gid sa Bumbo Radio kag Star FM. Kamo galing nagpamati. Ang akon gani ginbakal ko gid ni para lang ako maka-intra. Salamat gid. Basta Radio Bumbo, number 1. Star FM is all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis, kag Balik kita diri sa atong palatuntunan nga kahapon lamang mga kabombo. And without much ado, iyari anay ho antes sang part 2 no sa kasaysayan ni Papa Mando mga kabombo. Iyari anay aton sila iyang kahapon lamang today in history. May kaangtanan ini mga kabombo ang aton sila iyang today in history, no, may kaangtanan ini sa mga bilateral relations bala, no? Sa maragtas sang foreign relations of the Philippines o kon relasyon sa aton pungsod sa iban nga pungsod, preferably or specifically sa duha ka mga pungsod nga pagkakadtuan, no? Sang karon nga presidente si Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos mga kabombo, and was Domingo lupad na siya mga kabombo, no, sa sining first two, no, back to back niya nga state visit mga kabombo sa pungsod Indonesia kag sa Singapore, no. So ang foreign relations sa aton sining iya nga pungsod Pilipinas, of course ginapangunahan gid niya sang aton sining iya nga presidente, no, aton sining nga presidente sa aton sining nga pungsod Pilipinas. Kaga syempre ang iya sini nga arm, ang iya sini iya nga upod, no, sa pagpakig-relasyon to maintain good relationships sa iba na pungsod, no. Ang pagpalapnag bala sang maayo nga relasyon sa iban nga wala nagailinaway, no. Dala na diri ang Department of Foreign Affairs o kon DFA mga kabombo, no. Ang Philippine International Affairs ang gina-influensya ini sa aton siniiya nga angot o kung ties naton. Labi na gid kiti miyembro kita sang Association of Southeast Asian Nations o kung ASEAN. Sa magkatupad bala namon nato, no, sa bahin sa aton siniya Southeast Asian neighbors mga kabombo, no. Kaangay abisang gina-influensyahan ng aton sining ties karon, no, sa aton sining Southeast Asian neighbors nga China, United States kag sa Middle East. You know what? Ang Pilipinas, ang aton si pungsod Pilipinas mga kabombo, founding member ini. You know what? No? Founding member ini sang United Nations, no? Sang UN. Kaya ang elected members ng Security Council kag naging participant ini sa FAO, International Labor Organization o kon ILO, sumuman UNESCO kag World Health Organizations, no. So lunsay tanan niya partisipante ini ang aton si pungsod, no, kag isa na diri, isa kita sa pinaka-original gid founding member, one of the founding members sang United Nations o kon UN, no. Sumuman participants ang FAO, International Labor Organization o kon ang ILO o kon ILO,
ang UNESCO kag World Health Organization, mga kabombo, no? Kaangay man sa ibang nga nasyon, ang aton sila Pilipinas nanging signatory man sa Interpol, no? Miyembro sa Association of Southeast Asian Nations ug ASEAN, East Asia Summit, kag Association of the Caribbean States bilang diya sa Association of Caribbean States bilang observer kita mga kabombo, no? Kag formerly nangin miyembro man kita sa subong gin defunct na nga Latin Union, no? Kag ang SEATO, mga kabombo. Philippines as declaring itself as independent of any major power bloc of nations. Aton siya pungsod, membro man sang non-aligned movement, mga kabombo. Economically, ang ato si pungsod Pilipinas, no? Partisipante sa Asia-Pacific Economic Cooperation, Asian Development Bank, Colombo Plan, Group of 24, G20, G77, kag World Bank, mga kabombo. Yara pagid, no? Partisipante makita sa Next 11 kag World Trade Organization o kun WTO. So when it comes to foreign policy, mga kabombo, ang aton siniya pungsod Pilipinas, no? Ang may mga embahada ini, no, sa nakilalain nga kapungsuran sa bugos nga kalibutan. That is why kati na-maintain ang ginatawag bala nga solidarity. O na-maintain ang aton sa pagpakigrelasyon sa iban when it comes to foreign policy. Kag amo ini man ang rason kung nga sa tagsa ka magpungko ang mga presidente sa aton sa pungsod may mga state visit ina sila, mga kabombo, no? Kag sa sini, no, bilang kabahin na ini kon matabo ini mga kabombo, no, mangin maragtason ini nga event ang first two nga state visit sa aton siniya nga presidente sa aton sini nga pungsod Pilipinas, mga kabombo, ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Amo ini ang sini nga first two state visits. Next year, manging kabahin na ina. Right after nga matabo ini, manging kabahin na sa aton sini nga maragta sa aton sini pungsod Pilipinas. Ang sini nga back-to-back inaugural trips, no? In fact, suno pa diri mga kabombo, no, gin-welcome gid sang pungsod Indonesia nga amo ini ang first gid niya, very first nga state visit. Pinakauna nga pagabisitahan nga pungsod siya sini pagpungko bilang presidente sa aton si pungsod Pilipinas, no? Ni PBBM, mga kabombo, no? So, ang back-to-back inaugural trips niya, no? Prueba ini mga kabombo. This is the proof of the importance of the Philippines relations, no, with its fellow Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN members. Kagbuas na mga kabombo sa aton sining for your information, FYI, no, buwas mga kabombo, magalupad na ang aton sining presidente para sa una gini nga pagkakatuan ang iya sining state visit sa may Indonesia, no? Sa may Jakarta, Indonesia, from September 4 to September 6, mga kabombo sa sining tuig 2022. So, ang first stop niya sa may Jakarta, Indonesia, no? September 4 to September 6. Kag pag-aabi-abihon ini siya mga kabombo, of course, no? Sa presidente karon sa Indonesia nga si President Joko Widodo. Kag ang sunod pa sa kahanabo ang duwa ka mga presidente. By the way, ang aton sining time difference sa pungsod Indonesia is only 1 hour. No, we are 1 hour ahead sa pungsod Indonesia, while ang Singapore nga amoy kadua nga pagkakatuan sa aton sing presidente wala sang diferensya ang aton sing time difference, no? The same time kita sa pungsod Singapore. So ining duha si President Bongbong Marcos Jr. ag si Indonesian President Joko Widodo maga-witness ang pagpirmahanay, no, sa pila ka mga key agreements sa patag sa mga depensa kag kultura,
sa aton si pungsod kag pungsod Indonesia, no? Subong man comprehensive plan of action nga maga-chart sang bilateral priorities sang duha ka magkapungsuran over the next 5 years, no? Suno pa sa Malacañang mga kabombo. Kag si Presidente Bongbong Marcos ang meet and greet, no? Sa aton sini nga mga Filipino communities dira sa may pungsod Indonesia. Kay damo kita dira nga mga kauturan. Subong man sa Singapore, no? Kag i-personal nang i-assure nga ang iya sini subong at administration, no? Ang gobyerno sa Pilipinas magapadayon sa commitment sini to protect ang ilang sini nga mga rights, mga diretso bilang mga OFWs ka mag-promote sa welfare bilang overseas Filipinos mga kabombo. After sa pagbisita ni Presidente Marcos sa Jakarta, Indonesia from September 4 to 6, no? Magapadulong ini siya gilayon, no, mga kabombo, sa bahin sa Singapore, sa syudad sa Singapore, sa estado sa Singapore. Si President Halima sang Singapore mga kabombo, President Halima Yaacob, kag ang ilan sini nga Prime Minister nga si Lee Hsien Loong, amo ang mag-aabi-abi man kay Presidente Marcos, no? May ara sila sang tag-isa-isa ka mga or separado nga paghinunanon, no? May meeting si Presidente Marcos sa kay President Halima Yaacob, kag may meeting man nga lain si President Marcos sa kay Prime Minister Lee Hsien Loong mga kabombo. Kag ngina-expectar mga kabombo nga ti mangin mapinuslanon kag mabinungahon ang ilan sini iya nga pag-inistoryahanay. Si Presidente Marcos kasi President Loong, ang natalanak nga mag-witness man sa pagpirmahanay man sa agreements, no, sa areas of counterterrorism and the data privacy between the two countries. Isa man sa mga ginalantaw diri nga pagbisitahan no sa aton siya presidente, wala labot sang first two nga ti ano na niya nakabook na gid ini magalakat na buwas magalupad ng aton siya presidente. Una dito sa may pungsod Indonesia, then sa Singapore ay katatlo nga nakahambal naman siya nga naghuo na siya, no, sa invitation man sang presidente sa United States of America si President Joe Biden mga kabombo. Although this is still being worked out, no, gina-work out pa ini kung sa saan ugid mga kabombo ang ining pagbisita sa aton si presidente sa United States of America. Nakaibalubalaw kamo mga kabombo nga base sa maragtas sang relasyon sa tunga sa Pilipinas kag Indonesia. Natukod ang iya sini nga diplomatic relations sumugod pa sa tong 1949. Gamay lang nga trivia mga kabombo, no? Ang relasyon sa aton pungsod Pilipinas sa neighboring country naton nga Indonesia nagsugod sa tong 1949. Sumugod sadto ang duha ka makapungsuran naga-enjoy na sang cordial bilateral relationship sa espiritu sa ginatawag nga kinship, no? And the two countries are considered allies. Magkaliado na kita iya, no? Ang pungsod Indonesia kag pungsod Pilipinas, mga kabombo. So, ang both countries, ang aton si pungsod kag ang Indonesia, mga kabombo, no, ang nakatukod naman iya sa mga imbahada sini sa tagsa ka mga capitals, no? Ang Indonesia may yara sang embassy diri sa aton sa Manila kag ang Consulate General yara sa Davao City. Samtang aton si pungsod Pilipinas may imbahada man dito sa Jakarta kag ang Consulate General sa aton si pungsod dito sa may Manado, mga kabombo, no? High-rank stately visits have been conducted for years kag ang Indonesia kag ang pungsod Pilipinas, founders of ASEAN and the members of ukon ASEAN, mga kabombo, no?
founders kita sang ASEAN, Association of Southeast Asian Nations, and the members of Non-Aligned Movement, kag APEC mga kabombo, no? Kag both countries, membro man sang East Asian Growth Triangle, upod sa Brunei, Jerusalem, kag Malaysia, sa BIMP, YAGA. Both countries are mainly considered islands and they both reject territorial claims of the People's Republic of China in the region. No, amo na nga aton sini maragtas, no? Ang kahapon lamang, today in history, no, sa aton sini nga pungsod, kon pagpakigrelasyon, may nga relasyon ang pagambalan, nagsugod kita iya sa aton sini nga diplomatic relations since 1949 pa. Dugay na makabombo, no? So, sabay naman sa Singapore, ang Philippines sa Singapore relations, ang aton sini nga bilateral relations, mga kabombo, no? Ang Pilipinas mayara sa embahada sa Singapore. Kag ang Singapore mayara man sa embahada diri sa aton pungsod sa Manila. So ang aton sini nga full diplomatic, ang aton siya full diplomatic relations nagsugod sa tong May 16 of 1969. Mas dugay pagidya, no, kon ang aton sini nga relasyon sa pungsod Indonesia nagsugod sa 1949. Although nga mas dugay galiton, mas dugay ang aton siniiya nga relasyon sa bahin sang Indonesia kay ang Indonesia 1949 nagsugod ang aton siniiya nga bilateral relationships upod sa pungsod Singapore sa estado sa Singapore mga kabombo nagsugod sa tong May 16 of 1969, no? So panugod na ning pagpungko man sang amay no ni Bongbong Marcos sa kay the late President Ferdinand Edwin Marcos mga kabombo, no? So ang Philippine Consulate General sa Singapore ang ginpasaka na sa embassy level mga kabombo. And both countries, ang Singapore kag ang Pilipinas, no, miyembro ini sang APEC kag subuman Asia-Pacific Economic Cooperation o kung APEC, isa ka intergovernmental forum sa 21 member economies sa Pacific Rim o nagapromote sa free trade sa bugos nga Asia-Pacific region mga kabombo. Kag miyembro man ang duha ka pungsod ang Pilipinas kag ang Singapore, mga founding members na silingkuna sang ASEAN, no? Ang Association of Southeast Asian Nations, mga kabombo, nga isa ka political kag economic union sa napulo ka mga member states sa Southeast Asia na nagapromote sa intergovernmental cooperation and facilities economic, political, security, military, educational, and social-cultural integration mga kabombo, no? So at least may ara kita sang trivia kung saan nagsugod ang aton siniiyang bilateral relations, no? Sa pungsod Singapore nagsugod sa tong 1969 kag sa pungsod Indonesia nagsugod sa 1949. Amo nang rason ko nga angati ginpili gini Presidente Bongbong Marcos Jr. ang iya sini nga very first two nga state visits sa pungsod Indonesia kag pungsod Singapore. Amo na dapat, no, mas manami bala nga ang aton siniga promote ang pag-amiguhay, hindi pag-ilinaway, no? Dunduman ko ang ambahanon ni nalipat ko sang singer nga Lord Heal Our Land, no? If my people will humble themselves and pray, and eventually I will heal your land. Kung pinatawaray kita, mag-amiguhay kita, hindi kita magilinaway, no, i-heal gid sang Ginoo ang aton siniiya nga planet, no, ang aton siniya planet Earth mga kabombo. At least may ara kita sang trivia angot sa sining duha ka makapungsuran back to back, no, nga state visit sa aton siniyang presidente karon nga si Bongbong Marcos Jr. mga kabombo. Pero ari nakita ho no, kadto nakita mga kabombo sa aton sining main menu, no, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang
ang kasaysayan sang part 2 sa kasaysayan sa aton siniya nga letter sender nga si Tatay Armando Bitalak o kon si Papa Mando mga kabombo nga 72 years old sa ini siya ang nagtaliwan, no? Ang may-ari na di sila nga postscript o kon PS mga kabombo sa padala nga letter ni sa pamilya ni Tatay Mando, no? Sila nila, thank you so much Miss Jazz and to all the staff of Kahapon Lamang in behalf of our family, our loving and our hero Papa Armando Bitalak passed away last May 22, 2022. Sa sinila nga tuig, no? Sa nagligad lang nga bulan sang Mayo. And he is already happy with our Mama Mia. Mama Mia Holaiko Bitalak, who is now in heaven. Thank you so much, Bombo Radyo Bacolod and Kahapon Lamang. Kaysa nasiling ko na gani mga kabombo, sunod pa diri sa kasaysayan ni Papa Mando, butsilingon, before siya nagtaliwan, may nakabinbin na siya nga sulat diri. Kagkahapon lang ini, no, nga gin padala sa iya siniya nga pamilya, labi na gin sa iya siniya bata nga si Donna Bitalak, mga kabombo. Siling ya Miss Jazz, sa second ko na ini, sequel ni sang akon si kasaysayan. Pero, ang una ko itong gipadala sa imo dila palatuntunan, way back before, ang love story nakon kag ang istorya sa akon pamilya. So, siling niya, gusto ko Miss Jazz nga magpalabot man sa akon siniya nga istorya angot sa akon siniya nga best friend, no? Sa iya sini nga best friend, ang iya sining sur nga abyan nga ginatawag lamang sa kay buddy mga kabombo, no? Kada isa sa aton nga daan niya, each of us may ginatawag bala nga may mga ginatawag kita nga suod nga abyan, no? Kag sa nasiling ko na kahapon, no, sa nasiling ko na gani nga hindi na padamo-damo abyan. Bisan damo ka abyan pero hindi man matudtuod nga abyan, no? Bisan jutay lang, bisan isa lang, or duha, kaabyan, no? Ang gamay lang balang ang numero sa abyan mo, pero matudtuod gid nga abyan. Abyan nga masaligan sa tubangan nimo, bisan nagatalikod ka. No? Bato-bato sa langit ang maigo hindi lang makakig, no? That's reality. Na may mga ginakabig kita nga abyan sa tubang lang, pero magtalikod kita, ginabuno kita, no? Very sad. Pero ini kay tatay, kay Papa Mando, kanami gini sa iya sini nga abyan. Kag ang may pagka human interest story ning iya. Kay nga abyan sila without their knowing, nasa nagpamilya sila, ang nagakatabo sa ila kabuhi, kay ti nagkanya-kanya sila pangabuhi mo. Ang nagakatabo sa ila si kabuhi, mga kabombo, pulo parehos, kulo kaanggid. Isang ulihin na lang sila ibaluanay, no? Sa nagkitanay sila for so long, no? Hasta na lang ading nagtaliwan si Papa Mando sa nagligad nga bulan sang Mayo sini nga tuig. So kanami, it's so heartwarming to know nga ti may ginsulat niya galing adaan si Papa Mando, avid listener gid sang Bombo Radyo Bacolod, avid listener sang programa nato na kahapon lamang. Kay nga, sequel ni sa iya sini kasaysayan, nga gindulong lang kahapon. Pero si Papa Mando, napatay na iya sang May, May 2022. No, so condolence lang gid sa pamilya. Mulo bago pa man lang, September pa man lang tasubong. I know they're still in mourning. So my condolences, my deepest sympathy, no, sa pamilya ni Papa Mando. Pero daw, ginabasa ko ni daw buhi siya. Gyapon is because nga buhi pa ini siya sang ginpasulat na ginasulat niya ang iya sininga kasaysayan. Ginpa-computerize lang, no, sang pamilya ang iya sinigin sulat sa itong kasaysayan antes pa man siya nagtaliwan sang nagligad nga Mayo 2022 sininga tuig. So, yari na kita sa part 2 sa kasaysayan ni Papa Mando. Ang yan sini kasaysayan niya ginsuguran, pinagi sa pagsiling, Dear Miss
Jazz. So dito na kita sa kasaysayan ni Papa Mando sa part 2 siling niya Miss Jazz samtang sa nadistino ako sa ibang nga lugar. Kaya ang part 1 nabasa na nato, no? Dito na kita sanggin destino si Papa Mando from Silay, no? Gindestino siya sa ibang nga lugar sa iya sini nga trabaho. Miss Jazz, dala ko ang akon pamilya kag dito kami nagbulagay sang pamilya man ni Buddy. Iti isa kami di ka lugar sa Silay. So nagkanya-kanya kami Miss Jazz mga buhi. Pero Miss Jazz, ining asawa gali ni Buddy, classmate man sang asawa ko. Sangyara pa sila sa elementary. Ulihi na lang namon ini na hibaluan ngang amon sinilunsay mga napangasawa, no? Mag-classmate. Kay ti taga Central Hawaiian man sila mo nga duha. Amo ini isa sa mga interesting gid nga wala kami nakahibalo ngang amon sing asawa taga Central Hawaiian diri sa Negros Occidental. Ngati wala man kami meeting, nag-istoryahanay sang amigo ko nga kadto kita dito sa Central Hawaiian kag mangita kita dito sa aton siniiya nga pangaluyagan, wala gid. Kanya-kanya man lang kami Miss Jazz So, amo to sang ulihi ang asawa ko gali, kang asawa ni Buddy, classmate sang mag-classmate tayo sang sila ang yara sa elementary. Well, sang ulihi Miss Jazz, nangabuhi kami sang pamilya ko, kag sila man ni Buddy. Rason nga nagkanya-kanya kami pagpanikasog. Sa amon si tagsa ka pamilya. Rason nga wala na kami sang komunikasyon ni Buddy. Madasig ang lakat sang panahon, Miss Jazz, kag madamo man ang nagkalanabo sa amon sini nga kabuhi. Pero to cut short sa akon siniyang letter sa September Miss Jazz sang 2020 ini sang buhi pa ni si Tatay Mando sang ginbalay niya iya sini nga kasaysayan sequel sa iya sini iya nga una nga kasaysayan, no? Sa September 2020 Miss Jazz sa malain nga palad nagtaliwan ang akon sini iya nga asawa gani sang pagkahibalo sa mga abyan nga mga babayi sang akon sining asawa nga nagtaliwa na siya. Di dito Miss Jazz nagpadala sila sang bulig no financial. Nagpadala sila abi sang abuloy. Apang may isa ka amiga ang akon asawa nga napatay sadto naghambal nga iya sini nga igahatag nga abuloy sa amon nga pamilya. Siling ya tungaon ko ni amiga ni sang akon nga wife Siling ya tungaon ko ni tinagambal sa nga tungaon mo ha. Ya bali ang tunga ihatag niya kuno sa amon. Iti amiga niya iya sini nga ang akon sini nga wife nga nagtaliwan. Ang tunga nga ihatag niya nga abuloy, ihatag niya sa amon. Kag ang tunga iabuloy man niya sa isa pagid nila ka amiga. Nga dungan man nga napatay. No? Dungan nga napatay sa akon man sini nga asawa. Ay sus Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon sa ulihi ako na ibaluan nga ang among nga napatay nga miga sang akon asawa nga dungan niya nga napatay asawa manggali sang akon amigo nga si Buddy. Yamakon mo na Miss Jazz. Lunsay kami gali nga nagaluto. Lunsay kami nga nagabalakuon ni Buddy. Kay dungan man nga nagtaliwan ang amon nga asawa, mga asawa nga classmate ay kay isa lang ka lugar sa Central Hawaiian diri sa amon lugar. So amo to Miss Jazz. Gani isang ginlubong ng asawa ni Buddy, dito siya nakaibalo kag naka-monitor
nga napatay man ang akon sining asawa. Ang asawa ko, by the way, Miss Jess, si Mama Mia. Dungan-dungan, gid. Ang pagtaliwan ni Mama Mia ko, kag sang iyaman nga pinalangga ang asawa. Apang kaangay man sang akon siniiya nga abyan nga lalaki, nga mapinalanggaon kami, Miss Jazz, sa amon tagsa ka asawa. Birds of the same feathers flock together, ika nga. Di kami, mga lalaki kami tuod, hindi man kami perfecto, pero mapinalanggaon kami sa amon sinitagsa ka mga asawa. So napatay to, Miss Jazz, ang akon sininga wife nga si Mama Mia, pero wala napatay. Never nga napatay ang akon pagigugma sa iya. Suno pa sa akon sininga una nga kasaysay naging padala dira sa imo palatuntunan. Kasubo man sa amigo ko nga si Buddy, sa iya man nga pinalangga nga asawa. Nga masaling ko, Miss Jazz, nga mapatay lang ini nga paghigugma ko sa akong asawa kung mapatay man ako. Abi mo, Miss Jazz, na nagtaliwa ng asawa ko, ginpa-cremate ko ang iya sininga bangkay. Ang bangkay sa akong sininga wife na si Mama Mia, ginpa-cremate ko. Agod ang iya sininga abo, nga ginsulod sa urn, yara lamang gihapon, karon sang buhi pa ni si Tatay Mando ha, sa ginabalay niya ining kasaysayan niya. Siya, Miss Jazz, yara karon nakasulod sa urn ang ashes, ang abos ng akong asawa nga si Mama Mia. Kag karon yara sa akong tupad sa amon nga kwarto. Di daw kaangay lang nga yari siya sa akon nga luyo. Tub-tub, Miss Jazz, nga pamasyar na gidman sa malawig nga tinuig, sa nakapamasyar na gidman sa balay ang akong suod nga amigo nga si Buddy. Kay dugay kami, Miss Jazz, mo, siyempre, bisan nga isa lang kami ka lugar, sa uli nagbalalik kami sa amon iyang hometown, ang Silay. Bisan nga ara lang kami, pero nangin masako kami sa amon tagsaman nga pagpangabuhi. Pero kung friends ni mo, Miss Jazz, friends forevermore. Ang friendship ara gid. Hasta na lang nga nakapamasyar, nagidman sa balay ang akong suod nga amigo si Buddy. Sa liwat, together again kami, no? Together again. So together again kami, Miss Jazz, sa akong best friend nga si Buddy. Diri pagkatapos sang malawig nga panahon nga wala kami naghibalanay, nga duha angon sa dalagan sa amon kabuhi, kag mga inagyan, nakaistoryahanay kami, Miss Jazz, sang malawig-lawig. Kag diri namo na ibaluan, kag masiling arab lang, Miss Jazz, na mangha kami, na shock kami, nga ang tagsa ka mga chapter sa amon kabuhi, may kulo ka ang gid-gid. Siling ko nga gani kay Buddy. Siling ko gintagna, ginmantaya gali nga duha, no? Nga manginsuod nga abyan. Kay Miss Jazz, sang kitanay kami liwat ni Buddy, and forever grateful ining si Tatay, si Papa Mando, kay tigin bisitahan gid siya sang iya siniiya nga abyan nga si Buddy, no? So sa nag-istoryahanay kami, Miss Jazz, diri namo na isa-isa ang dalagan sa amon pagpangabuhi, sa amon sining mga inagyan, sa amon mga kahapon lamang. Nakaistoryahanay kami sa malawig-lawig, kag diri na amon na ibaluan, kag masilingan na mangha gid kami. Nasya kami kay amo-amo gid ang mga nagakatabo gali sa amon kabuhi. Mga kaanggid sa amon kabuhi. Pero siling ni Tatay, ni Papa Mando, sang ginbalay niya ni, sang buhi pa siya. And before siya napatay, sang sining nagligad nga Mayo, sining nga tuig, gin-isa-isa na diri ang mga kulukaanggid sa ila pagpangabuhi. Siya si best friend nga si Papa Buddy, nga si Buddy, no? Masiling taman nga si Papa Buddy. Pero nakatangla ako, 10 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 3. So, buot silingon, bitinon naman kamo ni Miss Jazz sa part 3, no, sa kasaysayan ni Papa Mando.
sa Monday aton ini nga tapuson, no? Sa pamilya dira ni Papa Mando, salamat gid sa inyo siniya nga pagpaambit, no? Medyo nakibot lang ako nga sa postscript gali ninyo diri no nagtaliwa na si Papa Mando. Sang nagligad nga bulan sang Mayo 22, 2022. So do ka heartwarming sa ako, I'm so thankful, grateful ako sa inyo sini nga pamilya, ang Bitalak family sa Silay Negros Occidental. Ngati may nabalay gali, no? May nabalay si Papa Mando nga kasaysayan niya, sequel or part 2 sa iya sinigin padala nga kasaysayan sa atong palatuntunan kahapon lamang way back before mga kabombo nga nabasahan ko naman, hindi ko lang madumduman. Kaya mo ni recall ko nga ituod, no? Tinalamian ko nga buhi siya, antes man siya napatay, nakabalay siya sa iya sininga sequel, part 2 sa iya sininga kasaysayan. Kahapon lang, no? Computerized, agin padala diri sang pamilya niya through his daughter nga si Donna Bitalak, mga kabombo, no? So, salamat gid, no? Kabay pa nga ang pamilya susubong ti sang nagligan malamang siya nga Mayo nagtaliwan. I'm sure they are still in mourning, no? So, my condolences sa inyo siniya nga pagtaliwan sa inyo sini nga patriarka, ang inyo sini nga ginakabig nga hero, no? Ang inyo sini ginakabig nga nga mapinalanggaon nga amay, ang inyo sini nga hero si Papa Mando. So sa Monday of the night kita mga kabombo, but before I say bye-bye, yari anay aton sini nga Bible verse, no? Ang madinalan sa balang kasulatan sa Diyos, just to perk up our lowly mood sometimes, no? Just to remind us kung ano kita kapalangga sa Diyos. Yes, our God is love. God is love. Ang Diyos gugma. Mga kabombo sa aton sinikapon lamang to Bible verse, mga kabombo, no? Kung kita ang ginahadlukan, kung kita ang ginabayo sa mga pagtilaw sa kabuhi. Siyempre, bilang tao, no? Gakaano kita? O kaisa nagakalutos kita. But always remember nga may dalaganan kita. Kung ang mga friends ta daw hindi makitaan, kung ang mga pamilya ta daw hindi maka-intende sa aton, we have our hiding place, no? Sa Psalm 32:7, sa Book of Psalms, sa chapter 32 verse 7, sa Holy Scriptures, dira nagahambal. You are my hiding place. You preserve me from trouble. You surround me with songs of deliverance. In fact, kinakanta ko ginadiri. You are my hiding place. You always fill my hearts with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. So sa Psalm 119, 114, you are my hiding place, my shield. I hope in your word. You are my hiding place. You will protect me from trouble and surround me with songs of deliverance. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you with my loving eye on you, mga kabombo. Katahom, no? Psalms 32:7. Ang Dios among aton siniya nga dalangpan, ang aton sini nga palanaguan kung kita ang ginakahadlukan. Siya ang aton siniya nga fortress, no? Siya ang aton siniya nga do kaangay bala sa munga nga ginatipon niya ang iya siniya nga mga chicks sa tion nga ang mga chicks niya nagadilagagan sa iya. Gina-cover niya sa iya sini nga loving feathers, no? Amo man na ina ang Dios. How much more aton sini nga amay sa langit, no? Wala kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na.
Salamat sa paupod. Today is September 20. Today is September 3, the year 2022, mga kabombo. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mao, dali na lang, no? 113, kadlaw na lamang ang nabilin. Kang magakilitanay kita sa aton sining nga hapag kainan. Bila isa ka pamilya sa adlaw sang Paskwa. Sa aton sining nga pagdumdum sang padala sang Dios sa sining nga bugtong anak si Jesucristo para lamang i-manifest nung iya sa pagpalangga sa aton. Kabangod sa kay Jesus Christ, our Lord and Savior, natagan kita no sang panibagong kabuhi sang paglaom, no? Bangod sa iya sining pagkalansang sa krus, namatay kag ginlubong kag pagkalipas sang pila ka adlaw nabuhi kag nagkayab. And until now, our Jesus Christ, the Son of God, is reigning forevermore, mga kabombo. So wala kita sa panahon, no? Amoy itong aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 113 days to go before Christmas. Sa gyapon ninyo ang inyo alaga sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa mas